daw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak,
kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa tagnay ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. It's sa 11 sa bulan sang Pebrero 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ito na pagpalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tudog kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton yung mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Makita ka makita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. May isa ka poste dira sa PLDT nga daw matumba nga ginareklamo karon si sa presidente na sa Banwa sang Valladolid pagtutukan aton karon sa impormasyon nga ginpadangan sa aton diri sang complainant daw mga isa na katuig nga ginareklamo sa tagdumalan sa PLDT ang poste nga nagatindog. Ang rason kung nga nagatindog na nasa tungod nga may ara kuryente nga nagabutungay si babaw pero ang sa dalomway na nagaangot ang poste sa duta nga ginalubngan niya sa una. O singanon, nga masyado kadelikado ini sa natungdan nga puloy-an sang complainant. Ato ni karon ibaluon kay mangin kaupo daton karon dugay-dugay ang complainant, ang mga kaabyanan. Mga basura, pila ka mga area sa syudad sa Bacolod na notisyan nga may mga basura nga nagalinapta. Kag sino nagalaptar sini? Ang aton task force disiplina pagi sa kay Mr. Julingo, may mga nagkaladakpan sa mga nagalapta sa sini nga mga basura. Kag
ibalo natin karon sa dugang report ni Bumbuan na Sindol Sorilla. Samtang masubra 15,000 ang mga nabakunahan nga mga kabataan sa una nga adlaw sa 3 adlaw nga vaccination program, vaccination drive sa probinsya sa Negros Occidental. Isda padayon nga nagasaka ang presyo, pungsod mag-import banwa, kagini ginaprobahan sa nga Department of Agriculture ang pag-import sa mga isda gikan sa luwas. Daw madumduman tawan ang payag ni Presidential Manny Pacquiao. Dumduman nyo ito sa nagligad. Siya malaking sampal ito sa atin, sa Pilipinas. Kasi, hindi ko makuha galing tono ni Manny Pacquiao. Napaligiran tayo ng dagat. Bakit mag-import pa tayo kay napaligiran tayo ng dagat? Napalibutan to sa karagatan ba? May import kita sa isda. Grabe, no? Sila isa-isa ang tanak ka ng dugay-dugay. Ang patrolgin pa kanto naton sa BFAR. Tuksoon ko lang ka ng dugay-dugay ko na natabo sa BFAR. No? Pagi sa kay Bumbulyan ni Zil Minardo. Sa Balita National, petitioner mag-file sa motion for reconsideration sa disqualification case ni Bongbong Marcos nga ginbasura sa Comelec. Kaga sa Balita International, Belarus kag Russia magapatigan sa napulo kadlaw nga joint military drill. Muna mga top stories of the day sa Balita Lokal, National kag International. Ato ni kapanglagan karon sa pang-Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabenan, at least natong kuha nga pila ka mga reports gikan sa atong mga field reporters. Manginkaw po naton si Mr. Manuel Sanico Jr. Frustrated din siya, that's why nga nagdangop siya sa Bumbo Radio. Kaya nagligad pa rin nga tuig ang iyang problema. Nagsulat naman sa PLDT, daw wala man ginatagan ni isang atensyon. Nagambal man ko ng PLDT siya, hindi namon pusti, yan nosiko. Sa ang nosiko ging kantuan siya, hindi namon niya pusti, yan PLDT. Ay. Pinsan ko gani, ang bula lang nasa basketball ang ginapasa-pasa. Gali pati ang pusti, ginahimo naman bula. Ginapasa-pasa. No? Banwa, makita nyo sa video, no? Ang ginapost ko namon subong. Ang poste, no? Ginakuhit-kuhit pa ini siya, oh. Ang poste nga, wala na gidya nagadulot sa duta, eh. Bisan pagtungtong sa duta, way na nagahangir na siya. Way na gidya sang pundasyon, no? Pwede mo lang ganing alungion, kag pahilayon mo kung gustuhon mo. Way na gidya nagaangot sa duta ang poste, masyado ka delikado. Ay, isa na katuig nga reklamo ni Mr. Sanico. Sa subong daw, wagin matagan sang atensyon. Tinagpadangas sa iyang concern dili sa Bumbo Radio. Kag i-try naton karon nga makontak ang management sang PLDT or Nosico nga nagatinudlanay kamo nga magkuha sang pusti na. Siguro kung bulawan nga pusti nagatindog na nagatandamdamo guro ga claim nga siya nagapanag-iyaay. No, kay kumong hindi na mapuslan. Daw ginapanginwala na daw, hindi na sila daw lang sa kilabtanan. Ari sa piyang kalinya si Mr. Manuel Sanico. Sir, mayong aga. Hello, sir, mayong aga. Yes, sir. Morning. Mr. Sanico, ne? Mr. Sanico na, sir. So, sa din gini gani Mr. Sanico, ang imo nga area, ang imo nga puluyan? Ikuan, alin sa may Valladolid, diribla sa corner, Rizal and Magsaysay Street. Mismo sa lapit sa kuan sang intersection sang Valladolid, may plaza. Okay. Pag sa highway. Ara na sir, lapit lang sa Lutuhan, sir. Lapit sa? Lapit sa Lutuhan. Sa Lutuhan. Luto outlet. So, bali rin na sa Banwa, gini siya? Town proper? Sir, sa poblasyon, barangay poblasyon. Barangay poblasyon. Okay. Mga sangsano pa ni nga problema nyo, sir, ano gini plastada? Istorya bisa to namatay palamati. Anong plastada sini? Sir,
ang ini sir, duwa na da kabilo nga poste ang nagatindog. Oo. Isa ya siyang globe, ag iya isa sa PLDT. Ang globe sir, nag-pull out na da, kay insulatan ko man sila. Di, mas maayo ginataning akwaom nila sir, kay nakita man nila siguro nga daway na tugaangot ang puno sang kwan ka matumbahan ang among building, ti klaluoy man sir, wala man nga daan insurance ang kwan, ang ilang ginbutang dira nga para kung matumbahan bayad nila sa insurance nila. Tiway gid sir. Okay. So bali ang poste nga ini pero sa din nagatungtong ang poste sa imo man nga lote. O sir, da mismo sa akong lote kay 1 meter away from kwan sa highway sa may karsada mismo sa road. Ara na da sir na butang kay ginapang demolish gani nada ang mga iba na da sa amon nga magsulod ka sa 1 meter ginakuan ka gina-demolish ka ginapayaya sa ilo imo nga lugar. Aha. Base sa video nga nakita namon diri, ang poste ni daway na nagaangot sa duta, way na nagalubong. Tama agad sir. Way ginagaangot sir nga kay inkiwala namon sir. Actually ang kwan sinada na may kwanda sa may kapayas nga nagtubo nga napatay wala sir gabuton ko tani pagabot ko nagulag ang poste ti amo na nga siling ko ka delikado gikayo sa amon nga building. Aha. Okay. So delikado ni no. Ano nang ang rason nga nagatindog ni inang tungod sa kuryente nga nagabutungay sila? Amo sina sir ang ginakuan sinada bilang ang kuan sang kuryente sa babaw kag ang sa kilid diri sa may piyak amo nang nagakuan sa iyang hindi siya matumba. Kay kung ay na sir ang kuryente sa babaw tumba na sir kasi may ko mga salakyan nagalagi o kung mga tao nga nagalagi da tamaan man sang poste ti amo na nga ti kadugay na sinatag tagaan man la kuan importansya sir. Nakapadangat ka na si mga complaint sa PLDT kung sa imo ginasiling nga yaman na sa PLDT nga poste? O sir, nakasulat ako sa ila, 2 ka bisis o 3 ka bisis ako sa PLDT nagkuhan sa kay sa manager nila nga si Mr. Arnel Malijan. Amo na sa sir ang ginsulatan ko dito. Why man sila reply? Why sang reply? Pero why ka personal nga nagkadto sa PLDT? Sir, hindi ka to kasulod, sir. Subong? May mga tungkol sa pandemic? May mga security. Kadelikado man nga magkuhan ka basi matrespassing kita, sir. Nga hindi ko na makasulod kay tungkol sa pandemic? Ito ko sir ginulog sa suggestion box nila sa may sulod sa PLDT kay namangkot ko sa security ko din ihulog, tidigto yaging pabutang. Ti basi wala tumabasahan basi suggestion box na pero wala naga-function. Okay, sir nag-report man ko sir sa may barangay na Munda, partisi na kagin receive man nila, kag sila mismo sir nakadto digto nga pakitaan tani na si Sir Juan Arnel. Ti wala man to nilaging pasulod sir kay ang security hindi magpasulod sa ila. Okay. So sino ang sa di mo gin-address sir ang sulat? Mr. Arnel Malijan sir, ang LDT manager sang Bacolod. Okay, pero sigurado ka nga yagid man sa PLDT? O sir, kaya ara na sir may mga alan, di ko kita ko gani sir ang kuan mo focus mo, iya sang fiber kag ang dalom din iya sang PLDT yan as Puso Negro sir ya. Okay. So bali do may ara man nagyasiling do iya kuno ka nusiko hindi? May kwanda siya may portion ng nusiko nga nag-agi ang mga linya da sa kilid wala namon si Raw. May mga kunada mo, may mga balay man tidra nagtatouch ko ay man why man sila patindog sa ila poste diyan nga sarili nila. Okay. So balik niya ka nusiko nga linya no na nag-aagil na sa inyo ay nag-aangot na sa posting ina? O sir, bali ang sa individual balang kun sa ang main line nila white code gagi, correct? Pero ang mga
nang masupply na bala sa mga balay-balay bala sira nga kuryente da na sa magi sa may poste. Okay. Oo. Sige. So, matandaan mo, sir, kung mga anong bulan to sa nagligad nga tuig ka nag-file sa imo nga complaint? Roger, sang kwan sir, sang July 27, 2021. Tapos, kadua, August 1, 2021 man sir. Okay, sa bakwa na, 1 year na niyo pag-abot sa August. Sir, bali July ni mo 1 year na sir. July, oo. Mga 6 months na wala pagyapon kay may nagkadto man da sa kon nga engineer, sino ganito engineer Yang, Miyang. Do wala man to sir nagkuan kay di nambal ko siya kakuan niya ipakuan na nila iambal pa sa manager. Hindi na pwede nga daw utdon nyo lang da, no? Nga kusa nyo lang utdon? Hindi, kuro sir, kay damo makontrata na da sir, kay damo nagakalabit na mga fiber, kuro kagkuan, kag mga linya nila sa Clipono. So, do ka ngay lang daw wala gid ginatagan sang atensyon ang imo sulat kay way man ang PLDT naka-communicate sa imo halin sang gin-file mo ini nga complaint. Tama ka sir, correct it sir eh. Amo na gani nga pati barangay wala man mahimo, kay nakadto sila sa akon, nagambal sila nga kung ano lang mahimo. Di amo na naiti na may ka nakabulig, nakakuan ko si imo, kasulod ko si imo sir. Okay. Sige, bali ang barangay way man si may mahimo, no? Ay man sir, kay way na pagpasudla to sir mo, ipapasudla sa security. Kay nano man nga ang hindi pagpasudlon man. Way ka mo nagagamit man sa pustida sa inyong koneksyon? Kami sir, may ara man da kami koneksyon. Ara da. Di karon kung mauna tulong sa mga panimalay da nga mga kwan. Tani nga ako ng tani nga maisla na ang poste, kasakaan ila kag tapos kwan sila marigro sa sakon kung anong maayo sila para dra. Ay mo gani nga punto bisan magpabilin ng poste basta islan lang para nga hindi delikado. Tama ka sir, kay ti kung amo mala na sir nga daw bulok na gitna, ti way ta may mo ginapirsa ko dati kung amo na papalinon ko da sila dako ngobra nila na. Kay mo gani bisan nila maghalin basta islan lang sa bag-o. Sir, amo na sir. Kag tapos kung may dutay sila nga rinta, dati rinta sila eh. Okay. Sige. So, sang nagligad nga bagyong Odette way ni mahalitan, way ni matumban eh? Kaloyan, sir, mo ginana pa nga muyo ko. Kay wala nga daan na insurance sa ila, kung matumba natin ano na lang karon. Ang banwa way man sang may alimbawa na way ni makalabot sa atensyon sa inyo nga municipal mayor? Sa LGU lang guro sa kwan ng guro sa sa may DILG. Okay, at least tadi ko na kibalo ang inyo nga municipal mayor basi may kwan masa basi ba ideyahan niya man eh? Mismo sir ang kwan sang DILG nga assistant amo na pabalo sa akon sir nga reklamo mo na lang akong di ka mareklamo. Okay, sige. So, abi bisan nga gintry nyo no kay daw hindi ka buya makaistorya bisan kwan ka mo abi makaset sang appointment sa mayor sa manager sang PLDT. Why gid sir kay do kapalagyo na sa sir kabudlay ginaya tig-agi na saya. Tig-agid. Ti karon ano ang kada magbasgo ng hangin do may kakulba ka muda tungod sa sining posting nga wala nagaangot sa duta. O sir, ti magkuha ng hangin kag limbawa mabugto lang piyak nga side sir. Makon basi igo pa masalakyan magagida. So ang barangay sang saan ulang kadto sa PLDT? Ang inilan sir nga tuig, January, kay ang pumiro da ang barangay kapitan, pinabalang ko siya, galing kay nag-resign to sa nakadto sa may
Amerika. Oo. Na ikaduwa nga nagbulo siya amo na ginambalan ko uli amo na nga nakadto sila didto duha ka busy sir why man sila pagtubanga sang manager to Aha. man lang security man lang. Okay. Sige, basi ang security na manager nila subong kay daw man na nagatubang da sa PLDT. Di amo na guro sir kay ti daw amo na guro basi amo na manager ang security da nila. Aha. Sige, padangat tani sa atensyon no sang PLDT ini nga problema sa liwat ano ganito nga area gada sa Valladolid sa crossing ano ganito sa may di ganito nga corner. Sa corner Rizal Magsaysay sir. Rizal Magsaysay. Sa plaza o antes ang plaza. Okay. Das may corner gid. Sige, sige. Mr. Sanico, ipadangat tadi ang kwan ang imo nga concern no kag tingwa naton nga makontak ang manager sa nga PLDT no kag basi pwede ta man makontak inyo ang municipal mayor nga ma-facilitate abi nga basi mapadasig ang pagproseso nga makuha na daang poste sa nga PLDT kag maislan sang bago. Di ko nang mayor siguro magkanto na sa opisina sa nga PLDT no moya man nagurong gwardiya nga hindi pagpasudlon. Muna siguro sir kag ako na sir Mambal tani obligaron man nila ang ila obligasyon nga tal nakita naman nila o nakadtuanan nila dira ti mismo ako mismo nakakita man sa sitwasyon kung paano sir tani tagaangin nila importansya kay dako man na nga madelikado sa mga tao nga nagalagi mga salakyan da kag sa mismo sa building nako ni. Sige. Mr. Sanico, salamat gid sa imong oras. Sir, thank you man sa imo sa programa mo, sir. God bless you. Salamat ulit. Thank you, thank you. Si Mr. Manuel Sanico, no, may concern. May kantanan sa sining posting daw matumba na. Way na nagaangot sa duta. No, makita nyo man sa litrato kag makita nyo man sa video. Ginapakita nato sa Facebook Live. Ang poste way na naga angot sa duta way na nagalubong no aron sa sibabaw nagahangir siya ang rason lang kung nga padayon nga nagatindog ang poste bangod nga may madamo nga mga kuryente sibabaw nga nagabinutungay araho kita nyo man abanwa kung ano ka budlay ang sitwasyon kag kung ibutang tabi, kamo ang nag-start di sa inyong balay ang di sa lapis sa sininga pusti, makabatsag kamo kulba ay. PLDT, baunano nga, may pinaka mga concern sa inyong pusti, hindi kin makakanto da sa sulod sa opisina kag mag-istorya sa manager da. Sa PLDT, ay nano nga sistema, sino ang amo to ang manager, sino to ganing manager, to ganing ginambal niya to. I-try nato nabi nga mga contact ang manager sa nga PLDT. PLDT, baunano, hulaton nyo pa yan nga may mapatay da kay mapilpilan sa inyong pusti kag dispis ka mo ya maghatag sa nga nagakigong atensyon sa sining reklamo sa nga pumuluyo da sa banwa sa Valladolid. Kung mag-inganyo ka mo sa mga customer para nga mag-subscribe sa inyo, nga matakdan ka mo da sang telepono kag may aras ang internet connection. Daw halos ang langit kag dutay pasalig nyo. Anay kung problema ng pagatubangon. Daw hindi ka mo magatubang. Naanad ka mo siguro yang ang kwarta lang inatubang nyo ay. Pero kung na problema na daw hindi ka mo magatubang. Dila sa opisina sa PLDT ang gwardiya lang ginapa-attender sa mga nagkakanto na kami mga concern. Kaya hindi na makasulod. Ay nano man. Manager sa PLDT. Ang posting nyo to sa Banwa sang Valladolid sa isa ka puluyan nga nagasandig. Wala na nagalubong ang ini nga poste. Kag delikado ini sa mga paghangin-hangin basi matumba. Magkalautod ang mga kuryente nga nagainangot na si babaw sa sini nga poste. Basi magkalari malaso pag mo imbes nga gamay lang inyo nga mangin liabilidad basi magdako pa blahaw. 39 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 11. Magabalik Banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sang pinakamaimportante nga mga panumdom. Standby.
Bombo Radyo Bacolod. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Kuno ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 46 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Banwa pag-istorya naton ang sitwasyon sang isda diri sa pungsod Pilipinas. Masyado kamahal na gid ang presyo sang isda nga makasiling ka nga kung magluto ka subong sang isda kag isda ang imo nga sudan daw ka big time na gid si imo kay maka-afford kaya magbakal sang isda. Hindi pareho sang una nga kung isda gani ang sudan daw makasiling kay nga pigado kay isda lang ang sudan. Yan nabi ko ng sudan karne kay daw ka big time kay mas mahal ang karne sang una sang baboy, baka kag karbaw o kung manok man da, brato iya ang kilo. Kung mahal gali ang kilo, ikumparar sa kilo sang isda. Imagine mo na sa una yung kilo sang bukaw-bukaw, tag-shin na mo. Amo na ganing sa drama nga tuyang, gina-example na permiya ang bukaw-bukaw nga isda, nga among ginasudan ni Tagoy. Nga daw ginasuyaan siya ni Albina nga ang sudan bukaw-bukaw lang pirmi. Kay nga bukaw-bukaw nga ginalakip na sa damang bukaw-bukaw. Kay sa to nga panahon sa nagliligad pagid nga mga tinuig, hindi lang sang sininga tuig mga butang tabi mga 30 years ago, mga 20 years ago. Ang bukaw-bukaw kuana pinakalo class niya nga klase sing isda. Brato lang na baklon. Pero kabalo ka mo banwa kung subong tagpila ng kilo sang bukaw-bukaw. Sa mga talipapa nga sa palibot, namot base nag-overprice man sila siguro, no? Tag 300 ang kilo. Imagine nyo na banwa, tag 300 ang kilo sa bukaw-bukaw. Makasiling kaya subong ako magdrama, abi ang tuyang kag suyaan ni Albina si Tagoy nga magsiling nga, ang imo nga isda da, bukaw, ang imo sudan nga bukaw-bukaw. Makasiling ka pag gani siya, tuy mayo big time gali si Tagoy Kaya nga sudan, bukaw-bukaw. Tag 300 ang kilo. Ang bangro subong, tagpila naman kilo sa bangro, tag sobra man 200. Ang mga isda nga dalinuan nga masyado na ginabanwa ka barato sa una. Sus, ang bili subong nagalabot man 200. Bisan ang tilapia nga gina-culture lang natin kag ara sa mga punong kag iban sa mga pond nga ginapadamo. Ang presyo subong sang tilapia nagamahal man.
Doon sinta man ang kilo. Maglo siguro sa puno, kagid sa bagsakan sa isda, kagid medyo bulo barato ang kilo. Pati ang marot, nagsaka man ang presyo, kag bangod sinibanwa, nagkapaminsar ang gobyerno nga mag-import naman kita sa isda. Ang pag-import ayan sa isda, ilabi na ang isda nga marot, makabulig ayan ini kung hindi. Hindi kita natingala, banwa, nga ang napalibutan kita sa kadagatan, ang pungsod Pilipinas, nga dapat kung tani, bastante kita sa mga isda, diri pa kag nagkakubsan kita sa isda. That's why ang gobyerno, mag-import naman liwat banwa sa isda. Di mayo man ko mag-import sa isda kung magbulo baratong isda sa merkado eh. Pero basi amo laman gyapon sa pamatyahan ko na wala sang shortage sa isda. Ang shortage subong hindi ang isda, hindi supply sa isda ang may shortage. Ang may shortage subong amo ang kwarta ginugbakal sa isda. Sigurado gid short kagid silikon magsudaan ka kadadlaw sa isda tungod sa sobrang pagkamahal, no? Sobrang pagkamahal. Siguro sa dason na Bumbulyani, kaya sa kalinya si Bumbulyani, chikyaron nyo di sa Bacolod ang ginabagsakan blasang isda, nga ang mga nagabaligya sa mga kilid-kilid, di rin sila nagabakal. Dala sa may palapala. Itanawang tabi kung pilagin man ang presyo sa bagsakan sa isda, kay basi bala ang kamahalon sang isda tungod lang nga sobra-sobra ang pagganansya sang pila ka mga nagabaligya sa mga panghigaron sang dalanaw. Kaya daw ka imposible ang isda nga ordinaryo lang daw dalinuan ganito lang daw ang itsura to na one time na testingin kita bakal. Imagine mo na ang isa ka kilo sang isda nga siyado ka ordinaryo, 260 ang kilo. Ginapakatuan sa nga patrol gina ni Bumbulyani ang BFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, para makakuha sang statement sang aton nga provincial manager sang BFAR. Pero daw wala tumatigayon kay sa karon may pila ka mga opisina ang gobyerno, may mga ahensya ang gobyerno nga hindi gali sila basta-basta magpa-interview kay makapagawa sang impormasyon kay malisensya pa sa regional office o kung gani sa national office. Singko daw nagamat-amat na ni hindi amo ang dalagan sa aton yang pagpalakat sa gobyerno haw. Kung may gusto may baluan ng katawhan kag ang concern diri lang sa ilang lokal, malabutan pagliya siyam-siyam kag matagan sila sa impormasyon kay damo pa sang lisensyahan. Nga dapat ang mandato ya sang aton gobyerno nga ihatag naton ang tanang impormasyon sa mga katawhan. Mangin transparent kita, mangin visible kita, nga wala kita sa dapat nga itago. Subong ho daw, hindi ka basta-basta maka-penetrate sa pinaka mga lokal nga mga opisina. Hindi naman yung BFAR nga may amo nga instruction. Bisan pa ganing ang Bureau of Immigration, amo mana, hindi naman subong basta-basta maka-interview si Ma'am Mita Chuvi Argilies kay may instruction man alin sa central office nga hindi sila basta-basta magpa-interview, kinalangin niya ang clearance halin sa ila sini nga central office kung ano ni man. Ipa-interpretar na ito na binisa DILG o kung sino may interpretar sila diri. Why inihan sa paglalapas sa aton niya nga constitutional right sa mga katawhan sa pungsod Pilipinas nga daw hindi basta-basta maka-access sa information ang mga katawhan sa pila ka mga opisina. Dapat yang ang tanan yang mga informasyon kaangay sa mga informasyon sang kung paano ang nagakatabo sa palibot, dapat insigina makibalo na yung mga katawhan. Kung may mag-interview nga taga-bidya, dapat matag sila sang ilang pahayag para nga makaintindi ang mga pumuluyo kung ano matutunan nga nagakatabo. Yari ko ang report ni Bumbulyani Zil Minardo. Sa piyakili niya, Bumbulyani, please come in. Yes, Bombodan, no? Angot inibala sa pagkatapos sa bagyong Odette, Bombodan.
ang aton nga pungsod sa Pilipinas nagplano ini nga mag-import sang 60,000 tons of fish, no? O kon isda para ma-cover ini ang shortage sa nga mga isda Bombodan, no? So sini sa Market Watch sang Department of Agriculture nag-expect na ni sila Bombodan nga ang supply sa nga certain nga mga klase sa nga mga isda maga-adlagan sini kon maga-shortage, which is ang first quarter pa lang after sa nga bagyong Odette Bombodan, which is cited sa madamo nga rason, no? Ang isa gidri ang recent damage nga caused by Typhoon Odette o Conray sa mga fisheries sector Bombodan. So karon ang government maga-import ini sang 60,000 metric tons sang small pelagic fishes, no, kapareho sini sang galunggong kag mackerel para ma-cover ni ang part sa mga expected shortage sa local supply sa nga first quarter pa lang sang 2022, no? Ang muni ang pahayag yan ni Agriculture Secretary William Dar sa laging handa public briefing sa nga nagliligad Bombodan nga mga sinimana. Laging handa, pero hindi man laging handa kay kung pamangkuton sa nga media ang mga local diri nga ang local diri nga mga opisina nga dapat mag-explicar sa mga katawhan, hindi man laging handa kay hindi man maka-interview dayon. Way ta sabay makuha ang informasyon. Yes, tayo ba mo dan kina-install pa ko na ang mga telepono kay nag-violin sila sa opisina. So tagaan ni sila sa nga time, no, nga ma-install niya ang telepono base pala makakuha ta sa ilang pahayag. Wa bumulyanit ya mo na nga payag ni Secretary William Dar nga kinahanglan gid mag-import kita subong sang isda. Yes, para makoveran ini ang shortage sa mga local supply diri Bombodan, no? May shortage din man. Bombodan. May shortage din man ayhan. May posibilidad Bombodan kay subong biskan mga gagmay ba lang ang mga isda daw kamahal gid, no? Daw mabakal ka na lang ni sang baboy, ang baboy daw 200 plus, ang isda dagan 380. Kung abot kong kumpormi ka man sa akon nga lain niya ang shortage subong hindi iya isda ang shortage. Ano pagid Bombodan? Kwartang inugbakal sa isda mo ang may shortage subong. Amo gid ang pinaka budlay nga shortage, no? Kung nga kwarta na kay hindi na ta kabakal isda. So ang isda ra lang kung wala ka kwarta ti wala ka gid isda. So Bombodan, no, ang mga pelagic fish ni ako nakaangay bala sang mackerel kag sang galunggong, no, according sini sa US National Oceanic and Atmospheric Administration, ini ang mga isda ni amo ini ang pinakadagko nga marine habitat bala Bombodan, no, which is a fourth of the total world sa nga fisheries catch annually o kon makuha diya sa may bugos kalibutan, no, ining mga galunggong mackerel sa ini sa pinakadamo nga species diri sa may kalibutan Bombodan. So kung isip-isipon naton kung mag-import ini ang Pilipinas, no, halin sagwa ang pamangkot kung diin halin, no, base dira naman kagina sa nambal mo sa West Philippines. So dira naman gyapon ka sa West Philippines ito hindi naman mahambal nga import ini Bombodan. Daw wala galing ma-mention ni Secretary Dar kag mas specify kung sa diin kita nga pungsod ma-import, no, sa China. So Bombodan wala pa diri na mentionar, no, kung do sa China bla mo. Bulyani do sa China bla mo. Ikaw sa China Bombodan, so alams na. Tani base kay ang West Philippines do ginaangkon man ni sa nga China nga ila Bombodan. So base dira lang man balahalin ini ang isda nga iga import, no, pakadto diri sa may Pilipinas, no, sa ato na diri Bombodan. So pero amo na niya may nagapamangkot kung sa di na ayan na kuhaon ng isda nga i-import naton, kay tibisan sa din guro nga kadagatan damo gid man niya galunggong ti abot lang bago lang hambal mo nga mo gini pinaka-abundant ya nga klase sa isda sa kadagatan. Ini mga ano ganini ining marot, no, galunggong ang pamangkot sa mga tagpalamati nga kun di ini nga bahin sa kadagatan sa kalibutan pagakwaon ang ining isdang galunggong nga aton iga-import. Ang hindi na kuya magsabat kung diin nga bahin sang kadagatan sa kalibutan kwaon ang ining mga isda. Ang ako na lang pamangkot kung tuod gid man bala nga sa China kita ma-import sang isda. Yes, amo na ang dako nga pamangkot Bombodan, no? Kay kung sa China kita ma-import sang isda nga galunggong kag mamangkot ang mga kauturan ta kung diin ini nga kadagatan kwaon, hindi na ko magsabat kay ara na dang sabat.
Correct ka ba mo dan, no? Nabaluan naton, o nahibaluan naton ang Pilipinas is an archipelago which is madamo diri sa kadagatan o na parte sang tubig which is madamo kita diriya o na manggaranon kita sa aquatic resources. Especially sini ang mga isda ba mo dan, no? Kumagamo sini nga istoryaya, so dogagwa lang ni nga endangered species ni ang mga galunggong o mga makiril diri sa aton naga-amat-amat na ini kadulaan kita diri sa nga supply sang isda kay sa ilang nga nasambit sini sa nga BFAR, no? So mayara gid shortage diri sa bahin sa nga Pilipinas sa aton bamudan which is sa una ang rason na sang Department of Agriculture tungod sa pag-agi to sa bagyong si Odette. Yes, so bamudan, no? Kaluoy sa mga isda kay pag-agi sa bagyong Odette nagkalalumos. Correct. So ano pa nagkala-shortage kita? Amo na ang isa ka rason nga gina-cite gid sa nga DAR bamudan. Nga tungod sa bagyong Odette, nagka-shortage o kanadulaan kita diri sa supply, no? Kakulangan sang supply sini sang isda diri sa maya pungsod Pilipinas which is kinanglan pa magkuha sa iban nga pungsod para makoveran ini ang Bumbulyan ni kanami pasintan nga diskusyon galing kido malangalang kita sa oras kaya nang Bumbulyo Center. Yes, so bamudan balikan ta na karon, no? Ang na topiko sini bamudan. Okay. Yes, sa bamudan, ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bombolya ni Zil Minardo, ang pinakamakalit nga bagyo nga nagagi sa Pilipinas amo ang bagyong Odette. Bangod pati ang mga isda ginhalitan kay pagagi sa bagyong Odette, hinali lang nag-shortage sa supply. Nagkalamatay kaya nagkalalumos guro ang isda ay. Yan rin ang Bumbo News Center para sa Tuga Bumbo Network News. Standby! Mga petitioners maghahain ng motion for reconsideration kasunod ng dismissal sa disqualification cases laban kay dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang kampo naman ni dating Senator Marcos Jr. umapila ng pagkakaisa kasunod ng dismissal sa disqualification cases laban sa dating senador. Ang Malacanang pinawi ang pangamba na baka makasama sa COVID-19 situation sa Pilipinas ang pagpapapasok ng mga dayuhan para sa bansa para sa business and tourism purposes. Ang Department of Justice naman tinanggal na sa Witness Protection Program ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa dahil sa ilang paglabag habang nasa ilalim ng programa ng pamahalaan. Mga transport groups malabong makakuha raw ng fare increase dahil sa magkakaibang hirit ng pagtaas. Ang LTFRB naman isinasapinal ang hakbang para matulungan ang mga drivers na apektado ng oil price hike. At sa international news naman, ang Ukraine inakusahan ng Russia ng pagharang sa access nito sa kanilang karagatang sakop, habang ang United States naman, si US President Joe Biden hinimok ang mga Americans sa Ukraine na agad nang lisanin ang bansa. At para naman sa ating sports balita, NBA superstar Kevin Durant masaya na rin sa kinalabasan ng blockbuster trade ng Brooklyn Nets at Sixers. Dating ka-teammate na si James Harden, hindi niya kinuha sa Team Durant sa All-Star Game. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, maghahain ng motion for reconsideration sa susunod na linggo ang ilan sa mga petitioners na na-dismiss dahil sa na-dismiss na disqualification cases laban kay Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ni Attorney Howard Calleja, ang abogado ng Karma, na Lunes o sa darating na Martes sa susunod na linggo nila balak maghain ng motion for reconsideration. Para kay Calleja, maraming mga bagay ang questionable raw sa naging ruling ni COMELEC Commissioner Aimee Ferolino at Marlon Casqueja sa consolidated disqualification cases laban kay Marcos Jr. Patutsada pa ni Calleja na obvious naman daw na may desisyon na dati pa hinggil sa usapin na ito. Subalit dapat aniya ay inilabas na lamang ang naturang desisyon bago pa man ang retirement ni dating Commissioner Rowena Guanzon na nagsabing may nanghihimasok daw sa pagproseso ng COMELEC First Division kaya natagalan ang paglalabas ng ruling sa disqualification
disqualification cases na kinakaharap nitong si Marcos Jr. Nakasaad sa resolusyon na iniakda ni Commissioner Amy Ferolino na salungat sa iginigiit ng mga petitioners ang parusang perpetual disqualification dahil sa kabiguan na makapaghain ng income tax returns ay hindi naman nakasaad sa orihinal na 1977 National Internal Revenue Code. Ang naturang parusa ay ipinatupad lamang kasunod naman ng effectivity ng Presidential Decree 1994 noong January 1, 1986. Ayon pa kay Calleja, nakakalungkot ang dahilan na ito sapagkat alam naman aniya ng lahat na mayroong batas talaga na nagtatakda sa paghahain ng income tax returns. Nakasaad din sa ruling na ang non-filing ng income tax returns ay hindi krimen base na rin sa moral turpitude. Mababatid na ibinase ng mga petitioners ang kanilang disqualification cases laban kay Marcos Jr. sa argumento na pinagbabawalan siyang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno matapos siyang makonvict dahil sa kabiguan niyang makapaghain ng income tax returns mula 1982 hanggang 1985. Samantala, nananawagan naman ang kampo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa taong bayan na magkaisa at isang tabi na ang pamumulitika. Sinabi ito ni Attorney Vic Rodriguez kasunod na rin ang dismissal ng COMELEC First Division sa disqualification cases na inihain laban kay Marcos Jr. Ayon kay Rodriguez, panahon na para ituon talaga ang atensyon sa tunay na mga issues sa lipunan at mga plataforma para masolusyonan ang mga ito. Bago inilabas ni Commissioner Amy Ferolino ang kanilang desisyon ni Commissioner Marlon Casquejo sa disqualification cases laban kay Marcos Jr., kinestyon ni retired Commissioner Rowena Guanzon ang pagka-delay sa naturang proseso. Bagamat walang tinukoy naman na pangalan si Guanzon, sinabi naman ngayon ni Rodriguez na ang kanilang kampo ay hindi nangingialam sa internal dispute sa loob ng COMELEC. Samantala, iginiit naman ni Rodriguez na malinaw sa naging desisyon ng poll body, hindi totoo ang akusasyon laban kay Marcos Jr. hinggil sa kanyang tax evasion at moral turpitude. Nakasaad sa resolution na iniakda ni Commissioner Amy Ferolino na salungat sa iginigiit ng mga petitioners ang parusang perpetual disqualification dahil sa kabiguan na makapaghain ng kanyang income tax returns ay hindi nakasaad sa orihinal na 1977 National Internal Revenue Code. Ang naturang parusa ay ipinatupad lamang kasunod na rin ng effectivity naman ng Presidential Decree 1994 noong Enero 1 ng taong 1986. Sa kabilang dako, handa naman si Bonifacio Ilaga na iakyat sa Korte Suprema ang kanilang disqualification case laban kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ito ni Ilagan, isa sa mga petitioners sa 3 disqualification cases laban kay Marcos Jr. matapos nga ang dismissal ng COMELEC First Division sa kanilang mga inihaing petitions. Ayon kay Ilagan, ang pagsasangguni nila o pag-aakyat nila sa Korte Suprema ang nakikita nilang susunod na hakbang sa oras na ibasura naman ng COMELEC en banc ang kanilang ihahain na motion for reconsideration sa susunod na linggo. Posible aniyang sa Lunes o sa darating na Martes ihahain nila ang kanilang motion for reconsideration para sa pagnanais na mabaliktad ang ruling ng COMELEC First Division sa disqualification cases na kanilang inihain laban dito kay Bongbong Marcos Jr. Samantala, sa iba pang mga balita, ang Malacanang pinawi naman ang pangamba na baka makasama lamang sa COVID-19 situation sa bansa ang pagpasok ng mga dayuhan sa Pilipinas para sa kanilang negosyo at pati na rin sa turismo. May detalye pa si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dave, tiniyak ng Malacanang na lahat ng kailangang protokol ay may papatupad sa harap ng gagawin na pagpapasok ng mga dayuhan sa bansa na ang pakay ay may kinalaman sa negosyo at turismo. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na kumpiyansa silang ang mga nakalatag na protokol ay hindi magdudulot ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa bansa at hindi naman pinapayagang makapasok ang mga dayuhang hindi bakunado. Ang kailangan lang daw ay sumunod ang lahat sa minimum public health standards, hindi lang ang mga dayuhan at nang sa gayon ay maiwasan ang spike sa kaso ng COVID-19. Kung meron daw silang siguradong sisipa sa gagawing pagpasok ng mga dayuhang turista sa bansa, ito ay ang tourism industry na tiyak aniyang makakabangon at magdudulot ng magandang epekto sa economic recovery.
damay din daw sa pagbangon ng mga gawa sa nasabing sektor, gayon din ayan pa mga industriya na konektado o may kinalaman sa turismo. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Bombo Raymond, gaano naman kakumpiyansa sa kasalukuyan ang Malacanang na talagang maaabot na natin yung naunang sinabi ng mga economic managers na by first quarter of this year ay baka maabot daw yung pre-pandemic levels ulit ng Pilipinas dahil nga sa ginawang hakbang na ito ng pagbubukas palalo ng ating mga borders. Bombo Raymond? Well, ang ating pre-pandemic economic growth ay nasa 7%. Bombo Dave. So last year ay pupalo tayo sa mahigit mga 6%. So sabi ng mga economic managers ay kung magpapatuloy yung pagluwag ng restrictions ay tiyak daw na baka sa second quarter ng taon ay maabot na natin, may babalik sa pre-pandemic level yung ating economic growth. So dahil nga magbabalik na yung mga trabaho, mga negosyo at syempre yung tuloy-tuloy naman yung pagtatayo ng mga kinakailangang infrastruktura para sa ekonomiya, Bombo Dave. Pero Bombo Raymond, hindi naman ibig sabihin na nagluluwag na tayo talagang ganito na yung magiging sitwasyon. Tama ba? Kasi kung sakali na magkaroon naman ng pagbabago sa ating mga nararanasan, pahinggil pa rin dito sa global pandemic, nakahanda naman yung Malacanang na mag-adjust ng kanilang mga protocols, Bombo Raymond. Oo, tama ka dyan, Bombo Dave. Pero so far ay kumpiyansang Malacanang na tuloy-tuloy na yung pagbaba ng kaso at maging sa ibang bansa ay magkakaroon na ng kumbaga matapos na rin ito ang pandemya hanggat wala ng bagong variant na madidiscover pa lalabas, Bombo Dave. So tuloy-tuloy lamang yung pagbabalanse ng ekonomiya at sa yung ating sektor o yung sa pangkalusugan. So yan yung talagang target ng ating administrasyon, magpapatuloy yung pag-iingat talaga. Huwag munang pakampante at kasabayan ng pagdarasal, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat Bombo Raymond Tinaza. Samantala, pinalawig pa ang ikatlong round ng national COVID-19 vaccination hanggang sa darating na Pebrero 18. Kaugnay nito ay hinihikayat pa rin ng Department of Health ang mga hindi pa nababakunahan ng mga bata, senior citizens at lahat ng mga eligible ng makatanggap ng booster shots na magpabakuna na. Ayon kay National Task Force Advisor Ted Herbosa, pinapayagan ang mga walk-ins sa mga isinasagawang massive vaccination activity. Target ng pamahalaan na sa pamamagitan ng isinasagawang malawakang pagbabakuna sa bansa na makamit ang 70 million katao na mabakunahan hanggang sa katapusan ng buwan ng Marso. Sa kasalukuyan, aabot na sa 60 million katao ang fully vaccinated habang nasa 8 million pa lamang ang nakatanggap ng mga booster shots. Inisyal na nakaschedule ang ikatlong bayanihan bakunahan mula February 10 hanggang ngayong araw, Pebrero 11. Samantala, mamaya abangan pa dahil ang Department of Justice tinanggal na sa Witness Protection Program ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa dahil sa ilang paglabag niya habang nasa ilalim ng programa ng pamahalaan. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakikita ng Okta Research Group na posibleng mailagay na sa very low risk category sa COVID-19 ang National Capital Region pagsapit po ng buwan ng Marso. Ayon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, lumalabas sa kanilang projections na maaring bumaba ng hanggang 200 na lamang ang bagong COVID-19 cases na maitatala sa katapusan ng buwan ng Pebrero mula sa kasalukuyang 600 new infections kada araw. Ang magic number aniya na kailangan maabot para sa very low risk
risk classification ay nasa 140 new cases kada araw na maaaring maabot pagsapit po yan ng buwan ng Marso. Magugunita na noong December 2021 ay naabot na rin ng NCR ang very low risk classification bago pa man nahatak ulit ang mga numero ng mas nakakahawang Omicron variant. Samantala, ang COVID-19 reproduction rate naman sa NCR ay bumaba na sa 0.23. Ang average daily attack rate naman ay nasa 6.55 sa kada 100,000 population, habang ang positivity rate sa NCR ay 8.8%. Samantala pa, ang occupancy rate naman ng mga quarantine hotels bumaba sa kabila ng muling pagbubukas ng bansa para sa international tourism. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Ever, Bombo Dave, nakaranas nga ng pagbaba sa bilang ng occupancy rate sa mga quarantine hotels dito sa bansa sa kabila ng muling pagbubukas ng turismo nito para sa mga turistang banyaga. Sa isang panayam ay sinabi ni Philippine Hotel Owners Association Executive Director Benito Bengzon na ikinalulugod nila ang naturang welcome development dahil hudyat na ito ng muling pagbubukas sa normal na sitwasyon ng bansa, ngunit ikinalungkot naman ito ang maraming naapektuhang quarantine hotels dahil dito. Marami kasi anya mga hotel na ganap pa na nag-ooperate bilang quarantine hotels na lubhang naapektuhan ng kita dahil sa pagbaba ng bilang ng occupancy rate dahil nga sa naturang panukala. Sa muling pagbubukas kasi ng Philippine Borders sa international tourism ay hindi na isa-isa ilalim pa sa mandatory quarantine ang mga turistang fully vaccinated na basta't makapagpakita ang mga ito ng negatibong resulta ng RT-PCR test na isinagawa 48 hours bago ang kanilang departure. Aniya, bagamat sinabi ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na may maliit na porsyento pa rin ang papasok sa bansa na kinakailangan mag-quarantine tulad ng nasa 10% ng mga hindi pa bakunadong OFWs, ay hindi pa rin matutumbasan nito o sasapat ang perang kikitain ng mga hotels dito dahil mas mababaan niya kumpara sa normal rate ang kanilang sinisingil dito bilang tulong na rin sa mga naturang individual. Kung pagbabatayan kasi aniya ang kanilang naitalang datos ay nasa 85% ang naging revenue loss ng mga hotels noong taong 2020 na magsimulang tumama ang pandemya sa Pilipinas, habang tumaas naman sa 90% ang nawalang kita sa mga ito noong taong 2021. Samantala, umaasa naman ang asosasyon na makakatanggap ng tulong pinansyal tulad ng loan mula sa pamahalaan upang matulungan sila sa susunod pang 6 hanggang 12 buwan na siya namang babayaran ng mga hotel sa oras na ang demand level nito ay bumalik na sa dating operasyon. Tiniyak naman ni Bengzon na gagawin nila ang lahat upang hindi nila kailanganing magtanggal ng mga empleyadong naninilbihan sa mga hotel sa kabila ng apektadong occupancy rate at kitang nararanasan ng mga quarantine hotel. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, naalala niyo po ba yung self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa abay tinanggal na daw sa Witness Protection Program ng pamahalaan ayon sa Department of Justice? Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, Bombo Ever, agad namang nagpaliwanag ang Department of Justice kung bakit tinanggal na sa Witness Protection Program ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, ito ay dahil na rin umano sa ilang beses na paglabag ni Espinosa habang nasa ilalim ito ng naturang programa. Kasama na rito itong smuggling, extortion at plano nitong pagtakas habang nakaditine sa pasilidad ng National Bureau of Investigation. Kabilang daw sa pinakahuling ginawa ni Espinosa ang panghaharas ng iba pang inmates, smuggling ng mga kontrabando, pag-inom ng alak at ang pangingikil ng pera sa iba pang inmates. Maliban dito, inukusahan din ang drug lord ng paglabag sa curfew hours at ang pagbisita sa pasilidad ng iba pang inmates. Kahit na mayroon na itong warning, nakikipag-ugnayan din umano ito sa iba pang inmates na mayroong drug cases at ang paggamit nito ng mobile phones at bladed weapons na matagal nang ipinagbawal sa loob ng detention facility. Kasama sa mga tinanggal sa programa itong asawa at anak ni Espinosa. Sa isang sulat na may petsang Enero 31, sinabi ni Guevara na dahil tinanggal na ito sa Witness Protection Program, ay tinanggalan na rin siya ng security at benefit promo or program.
Kung maalala noong Enero 13, tinangka ni Espinosa at dalawa nitong kasamahan na tumakas. 4 na araw matapos ang insidente, agad nang inirekomenda ng DOJ na tanggalin ito sa WPP. At kasunod dito ay hiniling din ng NBI na mailipat si Espinosa sa iba pang detention facility. Pero sinabi ng DOJ na itong korte naman ang magdedesisyon. Taong 2016 nang ipinasakamay ang drug lord sa NBI habang dinidinig ang ilang kaso nito na may kaugnayan sa iligal na droga. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Dagan pa ang bilang ng mga taong lumabag naman sa umiiral na gun ban habang papalapit ang halalan ngayong taon. Ayon yan sa Philippine National Police. Base sa datos ng PNP, lumabas na umakyat na sa 973 katao ang lumabag sa gun ban. Sa naturang bilang, 318 na mga offenders ang naitala sa National Capital Region na sinundan naman ng Central Visayas na may 118 na mga violators at Central Luzon na may 116 violators. Sinabi ng PNP na sa 937 sa mga inarestong violators ay pawang mga sibilyan, 8 ang police personnel, 7 ang military personnel at 13 naman ang mga security guards. Nakuha mula sa mga violators ang nasa mahigit 700 na mga firearms, 4,000 mahigit na mga piraso ng mga bala at 300 mahigit naman na mga deadly weapons. Mula yan sa 800 mahigit na mga police operations na inilunsad. Base naman sa Resolution 10728 ng Commission on Elections, ipinagbabawal ang pagdadala o kahit na anumang pagtransport ng mga baril at iba pang mga nakakamatay na armas sa labas ng kanilang bahay at sa lahat ng mga pampublikong lugar mula yan Enero 9 hanggang sa pagtatapos ng eleksyon sa Hunyo 8. Pero hindi sakop dito ang mga law enforcers, basta meron lamang silang authorization mula sa COMELEC at dapat ay suot nila ang kanilang uniforme kapag bitbit ng kanilang mga baril habang nasa official duty sa kasagsagan ng election period. Ang mga lalabag dito ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 1 taon pero hindi naman ito lalagpas sa 6 na taon. Maaari pa ring pagbawalan sa paghawak din ng anumang posisyon sa gobyerno at tanggalan ng karapatan na makaboto at hindi na rin makakakuha pa ng lisensya ng baril ang sinumang mahatulang guilty. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala, mga transport groups naman malabong makakuha raw ng fare increase dahil sa magkakaibang hirit na pagtaas. Samantala, ang LTFRB isinasapinal na ang hakbang para matulungan ang mga drivers na apektado na rin ng oil price hike. May update si Bombo Dennis Hamito. Hirap ang mga nasa transport sector na makakuha ng ninanais na fare hike ngayong panahon dahil sa ilang konsiderasyon. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra, may mga request na silang natanggap mula sa ilang operators at drivers, ngunit magkakaiba yung hinihiling na halaga ng mga ito. Ang PEDUDAP ay nais mabawi yung inisyal na piso na kanilang naging rollback noong nagkaroon ng sunod-sunod na oil price reduction. Habang ang ilang grupo naman ay ibig umano na magkaroon ng hanggang 3 piso na aumento sa pamasahe at meron din na nagre-request ng 6 na piso ang maging pagtaas. Aminado ang LTFRB na mahirap pagbigyan ang naturang mga request dahil sa ipapasa lamang din naman ito sa riding public na nahihirapan din. Kaya naman binabalangkas ngayon ng ahensya ang posibleng tulong para sa mga driver na pangunahing apektado ng mga magkakasunod na oil price increase. Hirit na mga ng ilang nasa transport sector, idirekta na doon sa mga driver dahil ito naman ang nagpapakarga ng gasolina at krudo at hindi ang mga operators. Kung mapupunta daw kasi sa mga operators ay hindi naman halos maramdaman ng mga driver ang naturang biyaya dahil sila pa rin ang papasan ng sunod-sunod na oil price increase. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, bangkay naman ng isang pulis na tagpuan sa isang bakanting lote doon sa Pagadian City. Maki-update tayo sa report ng Star FM Dipologa.
Wala ng buhay nang matagpuan ang isang pulis na nakahandusay sa isang bakanteng lote sa barangay Bulatok, Pagadian City. Kinilala ang biktima na si Police Corporal Marcelino Ferrer, 29 anyos at residente ng Paso Bulong, Zamboanga City. Base sa inisyal na report, biktima umano ng pamaril si Ferrer matapos itong makitaan ng gunshot wound sa kanyang ulo na naging dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Nakuha na naman ng CCTV footage ang pagdaan ng isang motorsiklo galing sa crime scene nang mangyari ang insidente. Na-recover ng mga otoridad ang hinihinalang basyo ng bala ng caliber 9mm pistol at isang motor. Sa ngayon ay patuloy ang investigasyon ng kapulisan hinggil sa insidente. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Echo White nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa Zamboanga City naman, meron pong mga nasamsam na 1.2 milyong pesos na halaga po ng smuggled na sigarilyo. May detalye dyan ng Star FM Zamboanga. Naharang ang isang jungkong na bangka na naglalaman ng mga sari-saring smuggled cigarettes ang nasamsam ng Coast Guard District Southwestern Mindanao kasama ang Bureau of Customs at Zamboanga City Maritime Police Station noong Miyerkules sa Barangay Mariki, Zamboanga City. Ang nasabing jungkong ay may kargang humigit kumulang na 35 master cases na mga smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 1.2 million pesos. Sakay naman sa jungkong ay ang tatlong individual na nakilala bilang sina Sakili Adong Lim, Samri Muhammad Hajullah Nasri at si Sahiban Arabasa Alfadsri. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga nasabing smuggled cigarettes, ang jungkong na bangka at ang tatlong individual para sa malawak na investigasyon at wastong disposisyon. At yan ang naging ulat mula rito sa himpila ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ang Bombo Radio naman naging daan upang matulungan ang mahigit 50 mga construction workers mula Negros Occidental na inabandona at hindi pa pinakain ng kanilang kontraktor. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Iloilo. Naging daan ang Bombo Radyo Iloilo upang matulungan ang higit sa 50 mga construction workers mula Negros Occidental na dinala sa Iloilo City at pinabayaan ng kanilang kontraktor sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Monsignor Mayton Oso, Direktor ng Haro Arsisan Social Action Center. Sinabi nito na naantig siya nang marinig ang balita sa Bombo Radyo na hindi pinapakain at hindi rin binibigyan ng sahod ang nasabing mga construction workers. Ang nasabing mga trabahadora ay nagtatrabaho bilang electrician sa Iloilo Business Park sa Mandurriao, Iloilo City. Dahil dito, binigyan ni Oso ng bigas at grocery ang nasabing mga construction workers kasabay ng panawagan sa kontraktor na pauwi na lang ang mga ito upang hindi na magutom. Nakarating sa ating atensyon ang kalagayan ng ating mga kapatid na galing Negros that we want to reach out. So thank you to Bombo Radio kasi as a Christian, we cannot afford to enjoy life while others are suffering. No? Kaya salamat sa Bombo. Accept the little that we can reach out, the little that we can help. Si Monsignor Mayton Oso, iyan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inakusahan ng Ukraine ang Russia ng pagharang sa pag-access nito sa Black Sea habang naghahanda naman ang Russia para sa naval exercises nito sa susunod na linggo sa gitna pa rin ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ayon kay Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba, ang karagatang Azov ay ganap na na-block na ng Russian forces, gayon din ang Black Sea. Inilarawan nga ng Ukraine ang military drills na ito ng Russia sa naturang karagatan na psychological pressure. Nakatakdang isagawa nga ng Russia ang naval exercises nito sa susunod na linggo sa dalawang karagatan sa south ng Ukraine na tinatawag na Black Sea at ang Sea of Azov. Nag-issue na rin ang Russia ng coastal warnings na may kinalaman sa kanilang isasagawang mga pagsasanay sa pagpapaputok ng baril at missile.
Samantala pa, hinikayat naman ni US President Joe Biden ang mga Amerikano na nasa Ukraine na agad na itong lisanin. Sinabi ni Biden na hindi lamang parang isang teroristang organisasyon ang kanilang kalaban, kundi isa sa mga pinakamalaking armadong militar sa buong mundo na tumutukoy sa Russia. Nagbabala din ang Pangulo ng Amerika na ibaan niya ang sitwasyon sa ngayon at maaaring mabilis na mag-iba ang kasalukuyang sitwasyon sa Ukraine. Ayon pa kay Biden, walaan niyang sitwasyon na makakapag-udyok sa kanyang magpadala ng mga sundalo sa Amerika para ilikas ang mga mamamayan nila sa Ukraine dahil pag nagkataon ay World War na ang mangyayari sa oras na magbarilan ang mga sundalo ng Amerika at ng Russia. Anya, hindi anya mangingimi si Russian President Vladimir Putin na gumawa ng aksyon na magkakaroon ng negatibong impact sa mamamayan ng Amerika. Kaugnay pa rito, inaprubahan na ng White House ang planong pagpapadala ng nasa 2,000 na mga tropa ng Amerika sa may Poland para naman tulungan ang mga Amerikano na nais lisanin ang Ukraine sakaling lusubin ito ng Russia. Bombo Sports News. Inamin naman ng NBA superstar na si Kevin Durant na masaya pa rin siya sa kinalabasan ng blockbuster deal ng Brooklyn Nets kahit na wala sa kanila ang isa sa Big Three nila na si James Harden. Kung maaalala, minabuti ni Harden na lumipat ng ibang kupunan kasabay ng NBA trade deadline kung saan nagdesisyon na ang Nets na pakawalan siya patungo sa Philadelphia Sixers kapalit ni na Ben Simmons, Seth Curry at Andre Drummond. Inamin naman ni Durant na excited siya kay Simmons na tinawag pa niyang versatile player. Sa ginanap kanina na NBA draft para sa All-Star Game lineup, halatang iniwasan ni Durant bilang team captain ng Eastern Conference na kunin itong si Harden. Hanggang sa huling dalawang players na natira, mas minabuting kunin ni Durant itong si Rudy Gobert ng Utah Jazz. Wala namang nagawa ang team captain ng Western Conference na si LeBron James kundi isama na lamang sa kanyang lineup itong si Harden na tanging natira lamang na mag-isa. Ang inaabangang All-Star Game ay gaganapin sa estado ng Cleveland sa susunod na linggo. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Petitioners maghahain ng motion for reconsideration kasunod ng dismissal sa disqualification cases laban kay dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang kampo naman ni Presidential Candidate Marcos Jr. umapila ng pagkakaisa kasunod ng dismissal sa disqualification cases laban sa dating senador. Ang Malacanang pinawi naman ang pangamba na baka makasama lamang sa COVID-19 situation ng bansa ang pagpapapasok ng mga dayuhan sa Pilipinas para sa business at tourism purposes. Ang Department of Justice naman tinanggal na sa Witness Protection Program ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa dahil sa ilang paglabag niya habang nasa ilalim ng programa ng pamahalaan. Mga transport groups malabong makakuha ng fare increase dahil sa magkakaibang hirit na pagtaas. Ang LTFRB naman isinasapinal na ang hakbang para matulungan ang mga drivers na apektado na ng oil price hike. At sa international news naman, ang Ukraine inakusahan ng Russia ng pagharang sa access nito sa kanilang karagatang sakop, habang si US President Joe Biden naman hinimok ang mga American sa Ukraine na agad nang lisanin ang bansa. At para sa ating sports balita, NBA superstar Kevin Durant masaya na rin sa kinalabasan ng blockbuster trade ng Brooklyn Nets at Sixers, habang ang dating ka-teammate nito na si James Harden hindi niya kinuha sa Team Durant sa nalalapit na All-Star Games. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa-Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pabalik mga kabiran sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Odto. 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo naman yan ang Bumbo News Center para sa itong Bumbo Network News. Sa itong pagbalik ko na ito ng dugang report gikan sa itong mga field reporters. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Number 1 Basta Radio Bombo.
Pabalik naman kabayan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na bombo hanay sa Udto, 12 minutos na bilin kabagadan kita stag ng alauna. This time ko na ito report ni Bumbo an Sinrol Sorilla. Ano ang update sa Task Force Disiplina? May kantanan sa mga basura nga nagalinapta di sa syudad sa Bacolod. Yaring report, Bumbuan, please come in. Pudan kapin sa siyam ka mga violators ang paghaboy illegally, no? Paghaboy sa hindi insakto nga lugar sang basura ang nagkaladakpan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini sa operation sang Task Force Disiplina pero natabo ni sa ila bombudan tigunwangan ng ginyanay sila kay sa first offense, no, sa ida bombudan suno sa kay Mr. Wilfredo Taba Gyulingo. Bombudan ginawa din nga nakagapakito man kabalo ka bombudan ang mga nagadump sang basura pero dire kani kita video, no, kag mga pictures ini ba lang mga drivers sang tricycle kag tricycad ginsugo lang ginahakot ang basura mayari dire sa pila ka mga lugar actually bombudan sa dire sa barangay sa kilid sang police station number 2 sa Alihis, sa Mansilingan, sa kundi-indiin pa nga mga lugar, bombudan, yun ba lang may chance nga makahaboy sila sa basura, and worse, may ara ganiya sa higad suba, no? May mo pa sila sa gyapon, bombudan, no? Hindi na ba nakahulat sa garbage collector, si puno na lang suguon tong tricycle or tricycle driver nga ihaboy ang basura, no? So, kasubo bala bombudan, nga yung mga kaangay nga mo sila nga mga hilikuton. So, suno sa kay Mr. Gyulingo, ate kung mag-second offense sila, kundi ma-community service ka or mababayad ka sang penalty nga 500 pesos, i-impound pag imo tricycle or imo nga motor nga or vehicle nga gingamit, no, sa pag-haboy iya bombudan sang basura, no. So, amo ini bombudan ang natabo sini sa ila, sige-sige ni actually ang operation sang Task Force Disiplina na hanungod sining paglibot sa Bacolod nga nagatsikar dira sa illegally nagadump sang basura. Bombudan pamatian naton si Mr. Wilfredo Taba Gyulingo, no, ang head sang Task Force Disiplina. Okay, sige daligin lang. May nagakaladakpan kami nga mga tricycle nga amo ang nagaula nga ginasugulan sang mga pumuluyo mala. Oo. Di na sir. Di nga lugar sa barangay to sa may bala talapit sa backup to Black Police Station to sa Kilidalan. Oo. Tapos dito sa may Alihis kaga dito man sa may Taytay sang barangay Takuling kang border. Oo, bayari man sa may barangay 16. Oo. So amo ni nga mga lugar. So tapos nakitaan mo na dira sir sa Mansilingan, ni nasa puno sa Akasya, pakadto to sa East Homes, ginatambakan man na da sang basura. Dira natin luan man namon, may nadakpan man kami da. Gali kay gigid na sila dai kisa na lang galahalin bala sa mga kumatan sa mga bangka tutong. Kagwa sila gabi kakagahon. Hindi apoy lang malabay tricycle, apoy lang balaw kung ano. So yes, no, alas sa atong truck na pinabantay sa katana. Oo. Sir, kung madakpan nyo, anong inyo ginahimo? Sa subong ang perpense, ginatala sila. Kaya maluka ko nato, siniyapak ko na ma-impound ng ilan ng tricycle. Di ka pakitluoy man sila dayon, ginagalaan. Kinabalan hindi na mag-untat na lang sila na ubra maghakot ng basura kaya hindi na nila ubra. Oo. Sir, sa pila ka mga lugar di sa Bacolod ang ginabantayan nyo gid nga do dira gid ginatampakan sang basura sang mga pumuluyo, sir? Amo na yung mitlang mo bago lang, no, sa may lapit sa Iswang Fall, tapos isa sa may Mansilingan sa Lihis, sa may lapit sa Pandaan, sa may Tobang Phoenix, pero usually sa may usually focus na mo nara sa main road, no? Oo. Mga highways mula main roads. Dinaligay hindi man natin matalapod. Pero sa sige-sige operation, ang kakadakpan may sikan offense din may penalidad na. Ano imo mensahe na, sir, sa mga pumuluyo, sir, nga bala ka irresponsable sa disposal ng basura? Kaya mo nang hambal sa ilan, no, nga panawag na lang sila sa aton nga landline, no, para nga makuha ang mga subdivision na kung na-miskid man ang schedule nila, 4456579, no, ang mga aton landline.
may action center kita na aksyonan dayon na may na siyang son nga maghatag sila sungol sa mga kung sino na nga mga tricycle para iapoy sa highway sa Taytay. Mag-be responsible na lang tanto nga may complaint ng action center kinating ng maksyonan ng mga reklamo sa basura sa subdivision na hindi ma-miss ang IPM. So parang IPM na double time gina-monitor man nato ng ilang operasyon. Bumbuan. Sir Wilfredo Tabagyo Linggo na nangod sining paglibot ni nila actually bombodan mga surprise ang maning paglibot riya sa aton sa palibot syudad sa Bacolod kay nangin problema ni siya bombodan nong illegal trapping kay iba nagapahapos na lang hindi sila gustong makitan basura abi sa panimalay nila kung nagahulat sila sa paghaboy Bumbuan. no yes Grabe nagapakita man nga hindi religiously ginatuman sang IPM ang ilang mandato nga maghakot regular sa mga basura. Kaya kadamo abi mga subdivision isa nga nagatalambak lang ilang mga basura kay hindi man maagyan sa mga basurero. Oo, yes, bombodan no. So amo ina iba nato yung mga kauturan hindi sinakahulat nga kwao ng basura that is why nga gaano na lang sila bombodan ginapakot nila kag ginapahaboy. Hindi man gani sa siling hindi makahulat, dugay na nga nagahulat. Oo, dugay nga nagahulat abi bombodan. So ano gid no, kabudlay gid ka tama bombodan mag-amo sini. That is why nga amo na ginalibot pero dapat bumbuan pat ang nagaula na mahimo man nga ginsugo lang sa gimbayaran nga mag-ula dakpon gid kay balor gid siya hindi na dapat nga ulaan dra siya maula. Oo. Amo gani man do nagadugang pagid siya sang problema sa sosyedad naton bombodan no. Kay kabudlay niya nga irason niya lang niya ginsugo lang ko. Tingin ginsugo gani pero kay balukang hindi na di sang ululaan basura ba araw-araw na nga bisan gamay nga bata kay hindi kundi na dapat iula ang basura. Kag sa kadadlaw na lang niya nga ginahambal naton diri nga may ara kita sang ginaulaan sa basura da nga proper nga pag-ula sa basura ara da sa dump site ara da sa may barangay Felisa. Kay may ara man nagakot sang basura, kundi bakot ang basura, kundi pakot mo gid man ni kag iula dapat may ara ka sang ululaan basura nga hindi lang iula sa higad sandalan baw nano nga. Amo gani bombodan subok man no. So amo ni nadumduma mo na da bumbuan ang sa may likod blas ang hillside nga dalan pakadto da sa may panaan. Kung mag-agi ka da sa sa dalan Mansilingan Felisa, antes ka makabot sa Mansilingan, maliko ka na sa wala, pakadto na dayon sa entrance ang panaan. Kita mo na nga nagatambak mo na sa unang mga basura da. Oo, subong wala na. Subong wala na. Tinahimo man nga madula haw. Kaysa una, rason man lang sa manugula siya, kay ginsugo man lang ko, ula diri. Anay sa ginbantayan to, kay pandakpo na mga manugula, dula man ang mga manugula. Ang problem diri naman sila subong sa antes kabala magpahandumanan man diri naman sa Iscoms 4. Sa puno sa kakasya, sa pagkadamo sang basura. Swerte man niya nga higad sang dalan no, illegally kinadam pagidayang basura do kaulog tasan man bombodan. Nagakatabo sila may una na nga mag-ula basura, ti kung hindi mapudyot na yon may makakita siya, may basura di ginaula, maula man tabla. Kita naman to sa isa siya, may nagaula na basura, maula man ta, hasta damo na nagaula. Correct. Dutay na nga problema bombodan pero dako ang impact sini no sa aton nga mga kaut sa aton nga paribot gid iya no. So bombodan niya subali ano ang matabo sini bantayan na dang area para wala si may mag-ula na. Yes. Bantayan nila pag mag second attempt naman niya ti penalty na gid bombodan kay okay na to ginpatawad lang sila anay nung shock ng mga violators. Pero second attempt ti penalty sila 500 pesos kung wise la kwarta para mga community service sila kuto nila tanan nga basura kung manilhig sila bombodan. Mo gani pero speaking sa nga dalan sa Mansilingan Felisa nakita mo to ang may akasya to ada nga nagtindog nga gingabot na kita mo to daw na simento na ang piak nga lane. Yes, gani man. Sementado na bombodan mission accomplished na to mahimo man lang no. Mahimo man lang gali kag gina-commend man naton ang Wilkinson construction na damo nagaobra ti gina-commend man naton nga at least dasig man sila nagpatigayon sa pag simento sandalan kag ginahulat na lang ang lane nga gin-simento subong kag dason ang piak naman nga lane amo naman ang abusan sa simento ti amo na sila naton nga kun gustuhon dasig manang amo nang hurubaton nga kung ayaw maraming dahilan kung gusto maraming paraan. Correct, bombodan sakto na no. So anyway
Bombo Daniel, amo ni so far, no, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohan sa Udo, kini si Bombo Ansindol Sorilla. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Okay, salamat gid. Bombo Ansindol Sorilla. 2 minutos banwa na bilin kag magadangat kita sa tag ng alas alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo hanay sa Udto. Diri kita nay sa aton nga Valentine around the world. Daw kag ibaloon naton ang kung paano i-celebrate ang Valentine's Day sa iban nga mga kapungsuran kay karon dugay-dugay dulong ko kamo banwa, no, magpanglugayawon kita sa iba naman nga mga kapungsuran. Kag this time sa pungsod Guatemala. Paano mag-celebrate sa Valentine's Day ang mga taga Guatemala? Kag mangin kaupod naton karon si Father Severo Frisco Irmihi, nga dito siya subong Filipino ini siya, no, kag dito siya subong na-assign sa Guatemala. Na paano mag-celebrate sa Valentine's Day, no, ang mga taga Guatemala. Kaangay mambala diri sa pungsod sa Pilipinas nga may mga roses, may mga cards, may mga date, no, may mga dinner kag iban pa. Aton karon nga hibaluon, no, pagi sa aton nga Valentine around the world. 1 minuto ang nabilin kag magadangat kita sa tagtang alas alauna diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo hanay sa Udto. Sige, iprepara nato nabi ang aton nga ang aton nga pagpanakayon padulong sa pungsod Guatemala sa aton nga Valentine around the world. Sige daw ay pag napreparar pa nato ng aton nga nga jet padulong dito sa Guatemala. Kay dugay-dugay kuhaon na nato na pinapagka mga dugang nga mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Ang vaccination drive sa probinsya sa Negros Occidental sa una pa lang adlaw sa 3 adlaw nga vaccination drive sa probinsya, mayroon na 15,000 ka mga kabataan ang nagkalabakunahan. Di mayo ini nga patimaan kag kabay pa nga damo pagid ang mabakunahan. Yari na kita sa aton nga Valentine around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklipade. Yachibyaldubiu. Valentine around the world on Bombo Radio. Around the world. Te quiero muchísimo. Amo ini ang maghambal sang I love you very much sa Spanish nga amo ang official language sang pungsod Guatemala. Ang Guatemala amo naman subong ang aton pagkakatuan kag hibaluon kung paano ang mga Chapins o kung mga Guatemalans magsaulog sang adlaw sang paghigugma. And I would see the smile you're smiling now. Ang Republic of Guatemala o kon Republika di Guatemala malapit ini sa mga kapungsuran man sang Mexico, Belize, the Caribbean, Honduras kag El Salvador sa Central America kag yara ang dagat Pasifiko sa sur nga bahin sini. Guatemala is the most populous country in Central America. Kung sa diin nagadangat na karon sa 17.2 milyones ang populasyon diri. In you. Bangod sang pagkamanggaranon sang Guatemala, sang biological kag unique ecosystem sini, kalakip ang madamo nga masapuan nga endemic species diri, dako ang nabulig sini sa pagkabig karon sang kabuusan nga Mesoamerica bilang biodiversity spot o kunangin biodiversity hotspot na karon bangod sang malain nga dulot sang human habitation. Ang Guatemala nga ang kapital amo ang Guatemala City, may unitary presidential republic nga klase sang panggobyerno nga
ginadumalahan sang ila presidente karon nga si Alejandro Giamatti kag sang ila vice presidente nga si Guillermo Castillo. Mayoriya sa mga Guatemalans diri mga Kristiyano ukon nagapanguna nga reliyon diri amo ang Roman Catholic kag Protestant. Amo ini ang rason kung nga malapuyot man ang ila pagsilibrar sang Valentine's Day. Il Dia del Cariño amo ang pagtawag sa mga Guatemalan sa Valentine's Day nga sa kinaandan isa ka madinuagon kag affectionate affair ilabi na gid sadtong wala pa ang COVID-19 pandemic. Sadto nangin tradisyon na nga ang mga kababayen diri ang nagapasakop sa Old Love Parade nga ginahiwat sa Constitution Square sa Guatemala City. Ang Old Love Parade isa ini ka parada sa mga senior citizens nga mga kababainan nga nagasinaot sa dalan samtang nagasuksok sang madinuagon kag bulaklakin nga Mayan attire. Are in New York and Cape Harry. Common man nga ginatawag Amor y Amistad ang adlaw sa pagigugma sa Guatemala, meaning this is the day of love and friendship. Throughout Latin America, the day is as much about friendship and family as it is about love. Kaangay man sang kanamaan, ang mga Guatemala nagahinataga ini sila sa mga bulak, tsokolate kag card sa Valentine's Day. Kag nagapabutyag sang ila pagigugma sa mga pinalangga pinagi sa pagsiling, Te quiero muchísimo. Okay, mga kabiyanan, para sa aton nga Valentine around the world, mangin ko po natin karon si Father Severo Fresco Hermihi na dito sa Guatemala. Hibalo natin kung paano mag-celebrate sa Valentine's Day ang taga Guatemala. May gini ko mismo ma-interview natin ang ara sa Guatemala. Father Hermihi, mayong udto. Mayong udto. Aha, kumusta da, Father? Hello, Father. Kumusta da subong sa Guatemala? Kumusta ang mga couple subong kay mga lovers nga nagahilapit ng Valentine's Day? At nag-prepare na sila sa amon nga hilikoton, sa amon nga activity sa maabot nga Domingo. Aha. February 13. Okay, February 13. Dala sa inyo, Domingo. Okay, oo. So, bali, mag-celebrate, paano mag-celebrate ang mga taga-Guatemala dala sa, Father? Dire sa Guatemala, hindi masyado gina-celebrate ang Valentine's Day. Halimbawa sa mga malls, wala sang decorations. Okay. Unlike sa Philippines nga pagpatak pa lang sang February 1, damo ng mga decorations sa mga malls. Pero diri hindi nila gina-celebrate di Mayo. Pero diri sa amon sa parokya, gina-celebrate namon ang Dia del Cariño. Gina-invite namon ang mga mag-asawa nga mag-participate sa isa ka misa. Kumbaga, ang misa nga niya ginadedikar para sa ila renovation of vows. And then, after sina, may activity nga ginapatuman ang pastoral de pamilya. Kaya diri sa parokya, we work together with yung enkargado, ang in charge sang activities sa tanan-tanan nga mga families o tanan-tanan nga activities which connected to families. May grupo sila nga gitawag pastoral de pamilya. Sila naga-initiate sa mga activities nga paghiwaton sa Dia del Cariño. Pero normally gina-celebrate ang Valentine's Day every February 14. Pero sa sine celebrate namon sa February 13 kay siling nila Domingo, mas manami pagit kay the Day of the Lord. So, we agreed to celebrate the Valentine's Day on Sunday, February 13. Okay. Father,
Sang una daw may ara na dra ginapatigayon nga Old Love Parade. May mga senior citizens nga naga-parade sa dalan nga naga-suksok sa mga bulaklakin nga mga Mayan attire. Ambot kun sa subong ara pa nagyapon. Sa subong cancel kay tungod sa pandemya. Actually, ang mga Guatemalans, mahilig sila sa prosesyon. Kada may mga piyesta, ginag sila, gasalulog sa prosesyon. Sa Christmas, New Year, and then Valentine's Day, and most especially during Holy Week. Mahilig sila sa prosesyon. I see. Subo silingon nga until now ginaara gyapon na ang Old Love Parade, no? Galing kay tungod na sa pandemic nga wala na hindi na mapatigayon anay sa sini nga mga tinion, pero base sa sunod nga mga tinuig ara na. Paano mo ma-describe, Father, ang ining Old Love Parade? Ano ni kasadya? Actually, ang amo nga parade, daw decorate na sila sa mga mga bulaklak. Kaya diri sa amon, may area diri nga ginatamnan sang bulak. So bulak part na sang culture sang Guatemala. Every time nga may parade, may gitna, may mga decorations sa mga manarisari nga mga bulak. Okay. Tumana katahon, very colorful na nga celebration. Colorful ka. Damo man naga-participate. Hello, Father? Yes. Siku damo man naga-participate sini? Oo. Magluwas sa sining Old Love Parade, no? Ang mga kabataan niya, paano sila dira? Ano ang ilang mga activity? Actually, sa mga kabataan, wala masyado sang mga activities. Unlike sa sa mga kabataan nga ma-receive sang Sacrament of Confirmation, may ginahiwat ang parokya nga mga activities sa ila, pareho sang religious retreat, mga programs nga sa ila maging malapit pugit sila, maging active pugit sila sa simbahan. Okay. So bali dira sa kwan ang Guatemala mga makabig man nato daw ka mga relihiyoso. Actually, very strong ang faith sang mga Guatemalans. Okay. Pero ano ka dako, hindi ba daw may dako man ang porsyento sang Christianity sa Guatemala? Oo. Actually, ang Kristyanismo panguna diri nga relihiyon sa Guatemala. Catholic, tapos the rest ang mga Protestants. Mga Protestants, pero may ara gyapon ang mga sinanguna nga pagtuluan sa Guatemala, no? Oo, mga animisms. Damo pa na diri. Actually, ang ginatawag nila mga religion, Mayas, mga Mayans? Mayans religions. So, pero kuwan na lang siguro, bali sa mga remote area na siya? Sa mga remote nga mga area na lang na siya? Diri sa amon wala na, pero sa mga bukid-bukid na yon may ara. Pero dira sa kapital, sa Zona 7, may area na sila nga gina-preserve dira, lapit na sa syudad Gina-preserve na nila para maghiwat sila sang Mayan rituals. So until now may mga rituals yapon nila patigayon. Okay, sige. So, dira sa Guatemala, uso man ang mga pagatag sa mga roses, mga chocolates, ara man na subong? Hindi masyado, wala masyado gina-practice na sang mga tao dire. Pero sa mga
indigenous, wala na masyado. Pero sa mga Latinos, na muna gina-practice na nila. Mga Latinos. Okay, sige. So laing gidyagalin pag-celebrate nila ikumpara di sa Pilipinas. Di Pilipinas siya, damo ng mga decorations, damo mga sandelyo ng makadto, may mga baligya sa mga bulak, yung mga chocolates. Pero diriya, wala. Kaya bisan mga restaurant diri damo mga pakulo, may mga promo sila sa mga couple nga magpanyapon or magpadulong na sa ilabi nga mga establishments. Damo mga pakulo, bisan pa gani mga bulak, may mga nagabaligya, may mga diskwento, may mga package, kag iban pa. Pero draya daw hindi masyado. Hindi masyadong gina-practice dire ang paghatag sa bulak kag mga chocolates. Sige, Father RBH, salamat gid sa imo nga oras, basi may tamyawon ka diri sa imo nga mga pamilya kag kababayan. Madamo ting salamat sa Bombo Radio kag sa tanan nga nagapamati sa Subong. Kag gusto ko tani nga tamyawon ang mga kapriyentahan ko dira sa Negros, si Papa Laris, Mama Bibing Fresco, kag si Boss Neil Arca, happy birthday. Si Father Boots sa CIC Mary Shore. Kag sa Sunny Specs Bacolod kay Doc Evelyn. Hello Doc, kumusta? Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Thank you so much. Okay. Sige, salamat gid. Nabatian mga kabiyan si Father Severo Fresco Ermihi. No, ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Guatemala City, Guatemala. Sa aton nga Valentine Around the World. Valentine Around the World. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine Around the World on Bombo Radio. 15 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay. So ito magabalik Banwa ang hindi nga palatuntunan. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Pabalik naman kabiran sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Soto. 20 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. This time ko na ito report ni Bombo Dennis Rubica. Ginipati sa vaccination drive sa probinsya sa Negros Occidental para sa mga kabataan nilang edad 5 to 11 anyos. Sa piyang kalinya, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, sa maabot nga Lunes, Pebrero 14, ang ato niya nga probinsya ti Olset naman. Bombo Dano sa patagal sa ato sini launching yung sa pagpabakuna naton sa mga Negrosanon no nga nag-edad iya sa 5 katuig tub 11 anyos Bombo Dano. So ang ato niya launching program sining pagpabakuna sining age level des Negros Oriental dito ni wato niya sa may Teresita Lopez sa Provincial Hospital sa may siyudad sa Silay no malimutan natin impormasyon nga nakuha sa kay Dr. Ernil Tumimbang ato sining Provincial Health Office Head Bobo Dana. So after siya ato sining launching kita amo ni bumudan ang pitsama na naging set sa Department of Health. Bombo Dennis. Yes. Paglaruhon ko ni kay ang sakon nga pagklasibog nga report nga sa unang adlaw sang vaccination sa mga kabataan 15,000 kaliya ang nabakunahan sang liwat naman nga nagapatigayon sang 3 kadlaw nga vaccination drive ang probinsya. Ang akuan na bumudano ang 15,000 amo na siya ang nabakunahan sa first national day vaccination sang third national vaccination day. Mo na bumudano. Kundi nagpatigayon naman sa national vaccination. So bali 3 kadlaw ini sa unang adlaw 15,000. Yes, bumudano. Kay ko sunod-sunod na ini mo no. Ginula to ning launching. Bumudano sa Lunes no. Para ni sa 5 to 11 years old na klaro na to niya. Kaya ning 5 to 11 years old ato nga vaccination nationwide man ini nga ma-start man na sa February 14. Kaya dito sa Metro Manila bumuda nag-start ini siyang dan nga February 5 no sa National Capital Region. So nationwide February 14 niya bumuda no. So this Negros Silingco dinay mo niya sa kwan sa ag-launching naton for the province of Negros Oriental sa provincial hospital no sa may susunod sila. So after sa launching sa Monday sa February 14 then ang mga LGUs no kag mga hospital man naton diri sa probinsya
pwede na makapangbakuna. Nasa ilang mga residente nga nag-edad sa 5 to 11 years old bumudan. Sinatan launching na sa February 14. Samtang bumudan ko kahapon ginlunsar man nationwide ining ikatatlo third National Vaccination Day. Duwa ini kadlaw mo February 10 kag subong, no? February 14, no? Nationwide man ini. Ikatatlo na ning hugna sa National Vaccination Day Bombo Daniel, no? So sa part sa probinsya kahapon sa first day, no, sang sining duwa ka adlaw ang third National Vaccination Day sa bilog probinsya Bombodan, first day kahapon kapin 15,370, no? 15,370 sa bilog ng probinsya ang nabakunahan, no? Dahil way tuhay ini nga mga LGUs kag mga hospital man naton diri sa probinsya nga ginapadalagan sa aton sining provincial government Bombo Daniel, no? Unta sa atong listahan kahapon sa first day sa first district Bombodan, first district composed sa San Carlos, Don Salvador, Benedicto, Calatrava, Toboso, Escalante, may kapin 1,104, no, ang akon sa first district bumudahan ni Juan Iglesia ng isa-isa ini, no? Isa-isa ang tabla bumudahan, no, para sa balaan naton sa first district ang compose ining mga syudad, no, kag Banwa, like sa San Carlos City bumudahan may kapin 1,104 ka nabakunahan. Ang DSB 63, ang Calatrava 265, ang Tubuso 154, ang Escalante 432 munang first district. Sa second district, Sagay, Cadiz, Manapla. Sa Sagay, 675, Cadiz 412, ang Manapla 209. No? Sa third district, Bombo Daniel, sa Victorias 868, Ibi Magalona 44, ang Sinay Dako 1,193, ang Talisay 950 kag ang Murcia 582. Sa 4th district Bombodan, ang siyudad sa Bago 1,111, ang Punapandan 141, ang Valladolid 218, o San Enrique, West Time na nakapatagay vaccine kahapon, 0 sila. Ang Carlota 431, kag ang Pontevedra 571. Sa 5th district, sa La Carlota 103, Moises Padilla 114, Isabela 188, Inigaran 624, ang Binalbagan 154, kag ang Humaylan, Bacoman 1,287 bumudan. Sa 6th district, sa Kabangkalan, may 779, ang Ilog 264, ang Candoni 302, Kawayan 576, Sipalay 834, kag Hinubaan 80 Bombodan. Sa muna mga LGUs nga nagpatayin kapon ng pusakop sa first day sa third National Vaccination Day. Plus pa sa ato ng mga hospital, sa Teresita Lopez Landoni, sa Cadiz District Hospital, sa Lorenzo District Hospital, Valladolid District Hospital, sa Himamaylan District Hospital, Bumudan, mga 562 man. So kabugusan, sa bilog ng probinsya first day, kaysa Bumudan, kadwa patiga pangadlaw, not pa report, dote karon pa sa hapon no? So sinatulong muna, 15,370 ang nabakunahan sa bilog ng probinsya sa Negros Occidental, Bombodan. Nagpamatayan tato sila nga pagpilangot sa kay PHO Head, no? Dr. Ernil Tumimbang. Okay. Okay.
Sige lang, kaya daw hindi siya magsulod diri sa isa ka kwan. Sa piyak ba na? Kay sa piyak. Kasi rin ka daw mo dapat. Siya sila sa national, tinisitalan doon district hospital. Dito tama lounge sila sa 5 to 11 during that time. So dito na siya by Monday, dito pa sa may silay. Kung kinaunsing pa man lang, visit to it, ang pinakamalapit lang na mga area sa tinisitalan doon that means 3rd district. But once naman full-blown na implementation sila, so it will be dispersed sa all LGUs naman. Of course, with the guidelines kung pag-inject sila. Hindi lang, ang hospital will do that also. For those mga kabataan may comorbids. Subong yan, naku pa man ang atong matakon, kaya ang atong fully immunized na mga taga-Negros, mga 57% pa lang. Fully immunized. But ang atong first doses, ganda naman mga 70%. First dose. But right now, the National Vaccination Day, simultaneously all throughout. So, hoping damo aton output subong sa bago ng deployment ng province ang vaccinators, sa may kamangkalan ng deployment ng vaccinators, dito sa San Carlos ng deployment ng vaccinators. So, 2 days na to sa San Carlos para mag-bet lang sila sa ilang mga target. Asang aton coverage sa MBD. Amo lang na aton ginapangamuyo man nga mataas-taas ang Negros Occidental. Makunang choice ang tao, pwede git. May harata Pfizer, may harata Moderna, may harata AstraZeneca, may harata Sinovac man. So anything, people's choice ba na, basta may harata. Ang booster allow man to have a booster of Pfizer, Moderna, and AstraZeneca. Amo lang ang aton tatlo nga booster. White ang booster sa Sinovac. Because ang aton target subok is projected population of 2022. So lang sa data, that's why naka 80% ang aton target. Pagpapayag ni Dr. Ernil Tulbang. Sumoto na ito, pwede sila papundan kingagaw sa ikados mga sa aton na 3rd National Vaccination Day. Pwede pa sila kanto sila nila nga mga designated vaccination area. Sila mo ba kag syudad bugna kabuloy panawagan sa aton POH akon PHO nga sa mga ginikanan nga may mga kabataan kay edad 5 to 11 years old magpreparar sila pagkagangot sa ilang mga BHW kung sa mga city and municipal health offices kung anong laymuon sa pagpabakuna sa ila sila yung makabataan after sa launching naton niya sa mabot nga Lunes, Pebrero 14. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 31 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Inakulabos kita sang oras diri sa aton nga pagpangalagad. Upda na rin makita sa mabot nga Lunes. Upod gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto